Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue. Radio Philippine Standard Time, alas 8:04. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, babatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Mayong aga naman sa aton nga magka-aksyon. Welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga adlaw Miyerkules kita, Enero 27, tuig 2021. Aksyon Hotline. Kumusta ka mo mga suki namon nga matagpalamati sa kahanginan? Medyo wala kita nagkainupdanay in the few days. Bangod man nag-hibernate kita makadali. No, may mga importante nga maging asikaso ang inyo kubos nga amigo. Aksyon Hotline. Pero balik kita sa aton sini regular nga pagpangalagad karon iyang nga Miyerkules. No, kadasig na sa tiyempo naton, 4 na lang kadlaw na bilin, mawagtang na naman ang bulan sang Enero. Aksyon Hotline. Mga tagpalamati naton nga nagamonitor na karon nga aga, nagaupod na diri sa aton sini nga pagpangalagad via on air. Amo man ang mga nagaulupod paagi sa online, no, dira sa Facebook Live sa Aksyon Radio Bacolod, kag subong man sa YouTube. Aksyon Hotline. Ano man nga oras sa inyo ginahamtangan, kung nagamonitor kamo karon nga aga, good day ang aton pagpanamyaw mga OFW nga Ilonggo, mga nagatrabaho kag ibanti residente na sa iban nga magkapungsuran. Kumusta kamo dira? Halong gida, padayon nga maghalong sa COVID-19. Aksyon Hotline. Kay subong do wala gid sang tsansa pa no nga ini mapunggan naton ang paglapta, hindi kita magkalipat anay no nga maghatag gid kumpiyansa since nga sige gihapon ang problema nga ginadulot sang COVID-19. Grabe ang COVID. Daw wala siya plano nga pa untaton kag papahuwayon hindi lang ang mga Pinoy nga ari diri sa Pilipinas, kundi dira man sa abroad. Aksyon Hotline. Amo na nga halong gid kamo dira no sa mga OFW. I know nga ti ang oras na sa inyo medyo temprano pa kun sa Middle East. Pero kung diri ka naman sa Pungsod Amerika, tigab ito sa iban nga mga estado. Aksyon Hotline. Welcome to the show. Hasta kita takna alas 9:15. Karon nga aga, kung naman Aksyon Artay hupon checking in sa magka-aksyon tagdiri sa Bacolod, kag subong man Negros Occidental nga nagasunod na karon nga aga, ti welcome na welcome diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Ano mga dalagko nga mga balita nga aton tutukan no karon nga aga? By the way, gali ginabuksan tanang aton sining chatroom sa gusto dira magpartisipar, gusto magpadala sang ilang mga reaksyon, mga komentaryo. Ginabuksan ginaton ang aton sining chatroom. No, pwede ka mo kapadala mensahe nyo da. Now make sure nga hindi na gintuman kalawig, agod nga mabasahan taman tanan. Okay, kung taman nyo kalawig, hindi ginaton makumudar kag masarangan inabasa. Aksyon Hotline. Ara sa comment section lang sa Facebook, pwede dira. Sa YouTube, pwede man kamo makabilin sa mensahe niyo sa comment section. Kay bisan tapos ng program ta kay iban after na sa program na to nagapadala sa mensahe, sa ulihi mabasahan ta man na, no? Hatagan ta man ang gyapon ligwa. Aksyon Hotline.
By the way, ang aton pagpangalagad karon yang aga, kibot ko sa presyo subong sang karne, no? Ang mga negosyante kuan man garireklamo subong bangod sa presyo sa mabalaklon kapin pagid sa karne sa merkado. Mayara sang ginpatuman nga mga increases sa presyo sang karne. Ti kon naganegosyo kani kulukalanan apektado kagid, no? Kay kumo nagmahal ang presyo sang baboy kag iban pagid nga karne, ma-adjust ka naman, no? Sa kadamuon sang imo gina-serve sa customer. Action Hotline. Hindi man pwede nga balon mo maidiya na lang ta sini nga ma-adjust kita sa presyo kay maumpok kag makibot na ya ang imo mga customer. Action Hotline. Ay, nano ining natabo sa aton, may ara pa kita nga daan sang problema sa kawadon sang trabaho. No, damo gyapon ang wala nakabalik sa ila sining nga trabaho after nga ang iban nga mga negosyo, ang ila mga amo nagpanira o ang iban nagnulo negosyo na lang tisubong ang wa lain paghapon kay ang increases o presyo sa mga ginabaligya sa merkado may mga increases. Action Hotline. San o pa kita sini magkapahuway man? San o pa kita sini magkatibawas, no? Sa ginatawag nga stable nga economic status naton, hindi lang sa mga negosyante, kundi kita mismo nga mga ordinaryo nga pumuluyo. Action Hotline. Ang mga taxi driver subong nakasugilanon kita ba o grabe. Ang ila ginapaminsar subong kung paano may dalon sa ila tagsa kapuloyan, iwat gid ang pasahero, wala man sang income kon hindi magristo sa ila sini arkila. Action Hotline. Tigaling way ka choice no, way ka mahimo, amo nang imo sini nga nangin pala nga buyan, amo nang ginahimo mo adlaw-adlaw na use ka na for how many years nga ginbuhi mong pamilya mo paagi sa pagmaneho sa salakyan. Till this time, ulo agwanta gidi, no? Kung sang una may madala ka papauli, mga maayo kag kampyon nga pagkaon para sa imo pamilya ti subong ulo agwanta lang anay. Action Hotline. Puraot gid no ang tiyempo, pero gamat-amat na pabatsyag, no? Ang pila ka mga luyag magpapili sa palabuton ng eleksyon sa nasyonal, no? Dodamo na subong ang nagalibot, ang nagapadala sang mga bulig sa publiko. Hindi tala ni ma-discount ang ginatawag nga sitwasyon sa politika, no? Ang isa gikaklaro sini pag-abot sang mid of 2021, ang matayada ni mapapili for national position, hindi na niya mapunggan, sige na nilibutay, kag sige na ang ila nga pagpangampanya. Action Hotline. Kinanglanon mo man subong kung magpapili ka sa isa ka mataas nga posisyon, kapin pagid sa nasyonal, hindi man tuod pwede nga kon din pangalapit na lang sa inangan didto ka pa imo ya magpaybalos publiko. Action Hotline. Subong polo pabatyag ka na kinanglan, libot ka na kag imo sini exposure, medyo pabaskugon mo pagid, no, para makilala ka sa publiko kag mapaybalo mo tawo nga may interest ka magpapili this coming 2022 election. Action Hotline. Take note, sunod pa nga tuig, pero ako nagapati siniya nga 2021, halos maplastar na initanan ang linyada, no, sa mga papili sa palabuton nga eleksyon. Action Hotline. Anong pinakamadalag ko nga balita nga aton tutukan na karon na nga aga, no? Ang Bacolod City kon update sa COVID-19, naka-record kita sang 5 ka panibag-ong nga kaso nga ginpagwa kahapon nga adlaw. No, kahapon ina nga adlaw nga record gikan sa Department of Health. So in other words, na maintain ta, no, for pila na ka adlaw nga single digit ang record sa Bacolod. Siling ko kabay pa nga amo lang ni gihapon. Kung may ara gidman kag hindi gidman malikawan nga may nagapositibo gihapon sa COVID-19,
kabay pa nga ma-maintain ta sa single digit. Agod pagsulod sa bulan sang Pebrero, wala na sang tsansa no nga maliwat pa ang aton nga quarantine status sa Bacolod, no? Ang aton sining ginaatubang pagi sa new normal, hindi ta na ni madula, no? Kung si Action Fred pa amo ni subong nga nagapangabuhi kita kaupod na ining animal nga kagaw. Action Hotline. Grabing halit ni sang kagaw, sus Mariusip, hindi ya magwanta. No? Amo na nga subong nagapangabuhi kita, upod sa hindi makitaan nga kagaw, nga pwede magtapik sa aton paagi man sa pila ka mga persona or individual, hindi taman kilalang iban or basi miyembro taman sang pamilya, amo pa na ang gamiton sining COVID-19 agud kitang malatnan. Action Hotline. Halong gidati subong 27 na, siguradong gina-expect ko by February, magapagwa naman sa panibag-ong advisory or may ara naman ipapanaog halin sa National IATF ang mangin community quarantine status sang tagsa ka mga LGU. Action Hotline. Di ako ga-expect nga Bacolod City kag Negros MGCQ kita gihapon. Kay once nga may pagligwat sa community quarantine status ay tapos kita gihapon ni ang maapektuhan. Action Hotline. Ano pagid? Ari kundi nagligad to may maging request si Congressman Greg Gasataya. Na party ini sa social pension sa mga taga Bacolod City. Now may ara sa subong panibag-o nga tikang kag ginpadala nga communication sa DSWD nga naga-request siyang tidugangan kung pwede ang Bacolod City sa kadamuon no sang mga social pensioner nga makabaton ikagatagan sang gobyerno sa sining bulig pinansyal. Action Hotline. Amo na lang ni subong makabulig sa tao kapinpas kapigaduhon subong. At least bisan gamay lang nga kantidad kung may batunon ka, may gawion ka mo, may ginasaligan ka ba lang manog abot, kay subong bisan tiyanggi sa tupad balay mo, magayo ka nga mangutang, to hindi ka na magpautang, no? Hindi magpautang, kay tiway kita nila nga way ka sang ginasaligan. Action Hotline. Ano pagid? Tiyari ay ang paggamit sang saliva test ginapaboran ni Gov Lacson no diri sa Negros Occidental, pero si Gov Lacson sumong nag-isolate sa kaugalingon niya kundi may summit nagligad pag tinilipon diri sa Negros oy may nagpositive ya nga empleyado sang Department of Interior and Local Government o kon DILG. Action Hotline. Di ko mo may nagpositive, ang matabo sina automatic kamong nga nagkigbahin or during the time of the activity ara kamo ma-self-isolate kay o ambot kung ipaydalom na sila liwat sa swab test. Pero depende ina kung wala malang kasintomas pwede, pero ang mas safe nga dapat ti mapaswab test kay kung in kaso ginman nga may close contact ka. Action Hotline. Ari pagid istoryanta illegal droga karon, no? Ang illegal nga droga karon istoryahan taniman dito sa Negros Oriental. May recovery sang shabu nga nagabalor mga 3.4 million something, no? Sa gin-operate sang joint element sang PNP, PIDEA, CDEO. Ang recovery dito ti kadako, no? Kadako. Nagdungan man sa Cebu nga may ara gidi man sa na-recover. Ti ano ni man, amo na ni nga pandemya subong sige-sige gidi ang mga sindikato, no? Why gidi nagauntat sang ila sini nga operation ti ano ang relevance sini para sa Negros and Bacolod kay kalayo man sang Occidental kag Oriental, although isa kita ka isla. Now, kabalo kita nga may mga report ngang iban nga supply sang shabu kung hindi nagalin sa Mindanao, nagalin dito sa Manila, ang iban ginapaagi sa Cebu. Kung ginhugtan ta o kung istriktong ginabantayan, halimbawa, Escalante Port, dira sa may Sagay, kag iban pag may puerto, nga pwede
ang point of entry sang mga naghalin dito sa Cebu, tiyari ho, may naglusot dito sa Negros Oriental gyapon sa Dumaguete City. Action Hotline. Tindi malayo nga ini nga supply sang shabu masulod diri sa aton sa Bacolod kag Negros Occidental. Action Hotline. Pausiling ko kung way ning pandemic nga sige-sige bala mga piyesta subong kung iway gyapon kita nyong Iloilo dinagyang festivity nila virtual o ang mga sinulog festivity way madayon subong ang piyesta tani ni gari nagamak na bisan diin la mo may mga fiesta ang tagsa ka mga LGU. Pausiling ko kung may mga fiesta pag ini ihadon Elmar nga grabe ang randa day siyang tawo. Ang supply ni siyang druga, hindi lang guro 3.4 million ning napasulod via Negros Oriental. Base ang kadamaan sa supply ni base kondikta pa diri sa aton. Action Hotline. Kaya mo na, no? Lapit na lang matapos. Next year, why na si President Rodrigo Duterte, ang problema sa illegal nga droga, I doubt nga matapos ni until nga matapos man ang iya sini o kung nakalabot na siya sa inangan sa iya sini pagpangalagad bilang Pangulo sa Pungsod Pilipinas. Action Hotline. Pero i-check na lang karon sa taga-PDEA kung ano ang latest monitoring nila. Sila ko ba sinugay na yung nagasinulod di? Subong lang na intercept. Kamo ni guro nga sige-sige magyapon baligyanay di sa aton. Action Hotline. Alas 8:20 Action Radio Philippine Standard Time. Online sa hotline. Pero unahon ko lang ni Anay ang parte sa panibag-o karon kag request ni Congressman Greg Gasataya. Ariya maayo ning sa isang tikang kabalo ka ining social pension, although hindi man siya dako, pero at least may mabaton ang ma-qualify nga ma-individual nga bakulod nun kag may nagatrabaho for that purpose. No, kay kung ay naging sa magtrabaho kang mag-request na kundi wae man niya sa mga national agencies niya binla, okay man lang tiyan makulod city guro. Action Hotline. Pero ari ay mangisayod kita kay may panibag-o gin-request naman to add more beneficiaries for Bacolod City. And joining us this morning over the phone is Congressman Greg Gasataya. Kong, how are you? Good morning. Mayroong aga action art ng aga gitsatong na mga tagpalamati, no? Okay, good action art ng mga agad. Aha. Thank you for having you this morning. Kong, tell us, may bag-o kang ginpadala, nag-request kaliwat sa DSWD para sa additional nga social pensioners for Bacolod City. But ang una, diri guro nga question, kumusta ba sa itong una nga mga beneficiaries? Nahatagan na gini sila tanan? Actually, action art ang pag-release ng social pension do ginatingob na siya sa DSWD gina-download na siya through DSSD, no? LGU ang nagka-release na. So I think instead nga mag-monthly do ginatingob nila na per quarter, no? But ang concern diri kasi I mean 2 month kagamay, no? 500 pesos per month. 2 man kagamay sini plus the fact nga 2 man kadutay ang beneficiaries na allocate, no, sa mga LGUs and much more, mas madamo pa ang na verify nila nga mas nga kwalipikado nga wala pa ma-include sa list of beneficiaries sa social pension. Okay. So, subong, ang update siya na galing, kung mga ginatingob-tingob, more or less, by quarter, abi gina-release, ara sa DSSD ang pinaka-latest siya na number. Yes, actually, no. From national, DSWD, gina-download sa DSSD, no. So, ang local government, amo ang release ang social pension ang pundo nga coming from the national government. Pero kung ining request mo for the purpose nga dugangan sang lista, why mas specify kung pilak bilog ni ang pwede ma-provide or hatagan man sang social pension sang DSWD? Doon sa aton sini nga pag-check sa regional office a month ago, ang beneficiaries for Bacolod
is only because 2,700 Action Art, no? Uy. Around 2,700 senior citizens, no? Okay. Hindi sila wala sang GSIS, wala SSS na pension. So they're not getting any pension from any government or private insurance company, you know. Okay. So ang atong ginimo sini gin-verify naton further and nabala naton nga may ara na sang 4,000 nga lista nga na-verify na niya sang DSWD so DSSD nga kwalipikado ni sila ang ining 4,000 kaiban. So Okay. ang isang rason, no, kay mag-meet kita with senior citizens over the past few years, ang reklamo gid pirmi wala kami kwalipikado man kami nga wala kami. Okay. No, so diri na to na tukiban nga ang number of beneficiaries na ginhatag sa mga LGUs tuman kagagmay despite the fact nga may ara pa kitang mas may ara pa tukang dapat nga mga kwalifikado. So what Okay. we did, nagsulat kita sa kay Secretary Bautista informing him na ginsay na itong example ng Bacolod na we have subong 2,700 but there is a list of 4,000 additional nga qualified na gidya nga verify na. So, pamangkot na ton kung ano ang sitwasyon sini and nag-request kita na kung pwede mapunduhan ang ining 4,000 pagid ka mga beneficiaries. So, I see. ang sulat na ton, they receive it and I think gin-refer na sa opisina ni USEC I think, no, among in-charge ng finance ng DSWD. So nagkuha na kita picture anay gid sini Action Art. Kaya from here, if there's a need for us to file a resolution for the national scope, meaning sa bilog ng Pilipinas, we will do so. No? So kinkuha ang talaan ng picture ng Bacolod. But at least may basis kita for a legislative action natin sa nga patay mo. Okay. And hopefully, no, this will prepare us magpatigayo na sang budget deliberations as Vice Chair of the Committee on Appropriations by third quarter. Kaya tiining first quarter, amuning chimpo nga mag-submit ang DSWD sa ilang budget proposal for 2022 eh. Dapat sila ma-include na nga daan national. Correct. No, kagti kung 500 pesos malang na, that is a small amount compare sa mga budget kani nga ginapain sa ibang agencies. Kag take note mga tigulang ni Vice nga kung mabuligan mo. Agree ko da. Tuman ka na mais ni, no? 500 pesos, pilalig kilo, no? Subra lang, 11 ka kilo, 12 kilo bugas ni. Ang bakal mo tuman ka, gamay lang kayong kandidat, no? But ang aton sini, may mga pending man nga mga bills sa file sa Congress, no? Okay. For the increase sa sini, no? But ang aton, ang ginatutupan kitubong is ang dugang sang mga kwalipikado ng mga beneficiaryo. Ini mga validated na daan nga mga social pensioners nga o mga senior citizens nga makabato dapat sang social pension. Yes. Subong resume na kung no ang inyo sining sesyon? Nag-resume kami 2 weeks ago. Okay. Tonight, no? Sige ng sesyon subong sa House. So may aragi ka mo face to face dito nga mga mga pag-session or virtual gyapon? Mixed gyapon actually, no? May mga importante nga tikang so kinahanglan maglupad sa Manila, no? But kung wala man virtual na lang. So still mix. But ang number of congressman na ginaalaw nga magsulod na sa House increase na. Unlike before na limitado nga 5 kabilog. But last October, ginalaw na nga damo-damo. No? So ito nga tayo nga nag-attend kami physically sa session. Sige. On that note, kong salamat gid basi magsugatay ka mo ni paring John Elmer Ubaldo. To regards lang ko, Kong. Yes. Actually, really. Salamat gid. Good morning kag keep safe. Salamat. Okay, halong man sa inyo. May ngaga sa kanan.
Action Hotline. Congressman Greg Gasataya. Now, kung ang congressman ta nagpaninguha sini, actually kung maubrani sa uli abe matunan, ang bilog nga Pilipinas, insakto ni nga balsang listener ta, sini nga partly the LGU's fault for submitting an incomplete list. Insakto na. No, why man niya pagkialam iban nga may LGUs, why maganigay mo listahan kon dapat may survey ni. Mag-umpisa ni tani sa LGU, sa DSSD, pilagid ba lang dapat tatagan sa social pension? Kay, fair, nga 500 pesos na natuod, pero kung pareho lang ang status sa mga buhi nyo, kag pareho lang may edad ka mo, ang tupad balay mo yan nagkabaton, ikaw ya wala, sakit na buot mo, galalain, kasi nakapin pa, ang may mga edad na, kasensitive sina mo, jutay lang tingki, gasunggod. Galain ang buot nila. Action Hotline. Timayo ni nga tikang for me, kagabay patani, makumpleto ang tanan nga na-qualify nga ra sa listahan. Kag i-prioridad sa gobyerno ni, sa mo ni nga tiyempo nga may pandemic, at least, may batunon man, bison inugbakan lang maintenance. No, actually, hindi kay go. 500 pesos. Ano lang ang 500 baklon mo sa mga maintenance mo kung may bulong ka man? Action Hotline. Pero iniiya, subsidy o ginahatag sang gobyerno, social pension kung tawgon, pero kung actually kung lang taon mo ginman, ano nga social, abin ang bulig kay 500 lang na siya, pero at least may 500 pesos ka, nga batunon, ang inang nagakinanglan gid, once mag-qualify, kagwais ang iban ginabaton ng mga pension, amo na ang dapat prioridad kag buligan. Action Hotline. 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Mabigat. Banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang amon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat
makit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y saysay ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na ipalaknan. Magasig pero sigurado, aksyon na may daya pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian, namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo.
mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsay at mga kalintangan. Responsable at ang balita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo.
mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y Sinsan anong kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Madayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. 5 na. Action Hotline. Good morning kay paring Lee Pong, paring Chupoy Magbanwa sa Macau, China, no? Paring Jerry Chupoy Magbanwa, the former councilor man dira sa Kawayan, no? May lang pagmonitor da kay paring Kenalon sa guys sa Tokyo, Japan man, kay Madam Eleanor kag sa iauton nga si paring Paul alon sa gay. Paki-regards lang ko paring Kena sa ila mayugid nga pagmonitor. Ara man si J. Joe Santillan, Councilor Attorney Ana Marie Palermo, araman nagamonitor, Tuto Romeo, Roming Sobaldo, good morning, Radix Lambot, no, sangkando ni PNP, araman si Georgine Hunsay, sang Negros Press Club, no? Congratulations kali sa mga nagdalaoga, the last time nga nagpatigayan kita sa election. Ryan Gonzaga Macaya, paring Ed Lumugdang, kumusta ka na pare? No, regards Sandra sa inyo grupo, no, sa Bacolod Eagles Club, no, kag sa mga members ng Eagles Club all over Negros and the whole Philippines. Action Hotline. Monitor man si Tita Jane Anlap Makam. No, good morning. Jane oy si Sir dira sa may Singapore. O, good morning dira sa imo. Nagamonitor sa Lancaster, Tri-New City, Cavite. Na Tita Jane. May Kindo, greet ko lang taga-Kahilwayan, Hinigaran, especially to Lula Nining, Villarta, Family Alik, Family Artaho, Family Dante and Shirley Magnabi. Mayo lang nga pagpamati Salamat man. Aquarius, maldita ako. Ara siya sa Hong Kong. O sige, halong ka mo taga Hong Kong dira o dira naga-trabaho sa Hong Kong. Hello, Action Art. Good morning from Staten Island, New York. Hello to my hubby, Billy of Masagana, Alhis. Okay, Ato siya sa New York City. Action Hotline. Sa Amerikana siya. Ligay Villares Achibar. Good morning, Ramon and Lucky Kyle, Bimbim, Vice Achibar, Santalok, Bago City. Salamat man kay Melchorita Ferrer, Noel Amar, Chris Kerry Paul, Javier Tanatan. Morning dra, no? Wow, you look. Thank you, gida. Salamat man Miguel Nambong, Christine Minies Villalobos, taga Barangay Pandanon, DSB. Yan sa tanan nga Energy Fans Club da sa Radio. Good morning. Manjo Arnejo, Angela Liarte gayon dato, Sambanga Tutong, Barangay Felisa. Susan Pahariliano, para siya sa Mabini, Valladolid, tugnaw ko sila. Tutugnaw, gimabla subong. Ma'am Vanessa Mayo, amoning lain, pagitugnaw, paginisang sa iya to. Unahon to si Ma'am Madrid, Madayag, Leog Sondors, kay daw,
nag-isolate man siya kag nagpa-swab test. Grabe man niyo. Unaon ko lang si DILG Madayag before kay Vice Elcid, no? Elcid Familiaran. Energy Fans Club siling ni Ma'am Vanessa Mayo. No, dara ma'am sa inyo, grabe pagid niya katugnaw ara kay sa Amerika eh. Action Hotline. Janet Laos Bautista. Sa Lacarlutan ni sa Yesiters Vergara Sancho. Labayin Eduardo Jr. Good night. Sa Dunya Juliana siya pero good night. Para guro karon ning greetings. Action Hotline. Mary Grace Eugenio Fermin. Good morning, ma'am. Kumusta ang ganding dadamo na? O Giselle Franco sa Erorico. Ana Rosaot. Sige, si Lily King. Winston Antipolo. Gapamati sa Batuan, La Carlota City. Loud and clear. Salamat kita. Jocelyn Arecivita Ula. Santa Ana Ilin March. Sige, ara si Ma'am Mary Joy, Marinette Joy Madayag. Okay Online sa hotline. Nag-self-isolate si Governor Lacson after nga may ara sang DILG employee nga nag-positive nga nag-attend sa activity, no? There is a province the last day. Si Bacolod DILG Director, Ma'am Marinette Joy Madayag, i-check naman kung may naka-attend man siya sa mga activity sang DILG dito sa region. Ma'am Joy, how are you? Good morning. Si Action Art, dari sa Action Radio Bacolod. Okay lang. Okay ka lang, Ma'am Joy. Good morning. Ma'am, Yes, i-check ko lang kumusta. Sira ang DILG office naton and tomorrow pa kita ma-open? Okay. Magpa-disinfect na lang kami. Regular na lang na nga disinfection na. Regular man lang. Aha. Oo. Pero sa imo, ma'am, I understand doon naka-attend kayo sa mga activity dito sa region and dito sa province. Nagpa-undergo ka o nagpa-swab test ka? Nagpa-swab test ako sa Monday. Yes, kaya naka-attend ako sa Iloilo, sa regional conference namon last week. So, may nag-positive dito. So, I was advised to undergo na lang swab test. And nagpa-swab test ako dahil sa Monday. So, ara na result ko kahapon, negative man. May result naman. Yes, oo. Ay, very good. Thank you, Lord. No, at least, amo lang man naman ang ginahulat sa kalabanan eh. Once yung nag-negativity, daway man problema. So, okay na gid man niya ang imo result. So, Yes, balik oo. na ang office ninyo, boss, sa DILG. Oo, boss, oo. I Kaya see. subong mo lang itong haga, ma-disinfect na. I see. Sige. So, may gusto man transaction, Sige. basta lang kamo kadto da para at least matapos anay ang inyo sining ginapatigayon dira nga disinfection. Oo, gani. Sige, Aha. thank you. So, bye-bye. by the way, ma'am, sa road clearing operation, since kagin pa isol ini until March, tisubong niya do, okay pa man may leeway, pa man sila mag-follow up mga barangay official, ano? Oo. Taga-anta sila na idugang at chimpo mag-prepare. Ma-validate kita guro, mga kasi maka-meeting kami, kasi maka-start kami next week. Next Sabi week. lang sa local lang hanay, no? Sa I local see. lang hanay, kaya ang regional natin is February 16 pa man to March 2 mo. Aha. So, may mga 3 weeks pa silang lead time. Mhm. Sige. Ma'am Joy, salamat gi sa time. God bless sa imo kagalong permit. Welcome. Sige, thank you. Bye-bye. Ay, nano to? Action Hotline. Nga nagpilit siya kagulpi siya na untat. Anyway, si Ma'am Joy nagpa-swab test. Bato niya nagaling result, negative man siya. So, that is a good news kay man kabalo ka Aksonel Mar, magpa-swab test ka na gani, gadugang na siya kung kaisa sa kakulba ang ginabatyag mo. Samtang gahulat ka sa imo sini nga swab result, kadabo sa ginapensar mo man, no, din kakita sa nabi man. Kung halimbawa nagpa-swab test ka, psychologically, emotionally, maapektuhan ka man na. Kag bisan ikaw mismo, gina-isolate mo kung galingon mo. Can you imagine, bla, kung may mga apo ka, may mga kabataan ka, miyembro sa pamilya mo, may mga edad-edad, karon ko di medyo kuan gid, apektado gid, amo ni siya tuod nga ang sa tagsag ka pamilya, bisan kita mismo sa sulod pa ni Malayta, why man pulis, why man dira sa task force disiplina, kita ya disiplina sa kagalingon tagid. Action Hotline. Ang iban kita, Kuya Bla,
pareho sila isang wearing of face mask, wearing of face shield. Kag sa mga pagpanghugas ng kamot. Ang iban diri nagapati lang ni because nga may ordinansa daw ay blag ka paminsar nga binila. Okay naman lang sumong status. O bala na kami amon ni kun anong himuon namon sa balay. Okay man na okay man na. Kay inyo man na respeto ta na inyo ni desisyon mo. Pero kung ako iya pamangkuton, mas maayo na lang nga safe ka sang sa magastuhan ka sa ulihi, way taman ginapangayo, hinali gani ma-hospital isa sa miyembro sa pamilyata, o kag sa ulihi, way kita inog gasto, basi basulon ta pa ang mga opisyalis ng gobyerno. Hindi lahog-lahog ya, take note, mayo lang na kon ang imo ginabatyag, hindi lala, pero kung hinali nga dalon ka sa ICU, sa mga facilities nga nag-cater sang COVID-19 patient, hindi niya magnubo sa milyon ang balayran mo kung maglawig kada. Na amo nang halungan ta. No, kay basi kung wala kita kuuton sa bulsa tada, why natagani sa uli ang financial capacity nga magbayad? Ti anon mo na karon paano mo masustener ang pamilya mo kung naglain matyagi kay why kita aton kwarta ya? Amo lang maning aton ni kayong lawas kapital tamo. No, sa tiempo nga nagatrabaho kita ang ikayang lawas na ton ang kapag-gross tamo nang ginagamit karon kun mabalda ka pa kundi that is another thing budlay gid ya mangita kwarta subong kun kung ubo-ubo ka na karon hilanat ka lang nagpasudlon na sang mga ginatrabahuan mo bisan casual ka lang da. Alas 8:55 na. Sa iluan ko lang si Vice kung available na siya kay Ario ay ang good news nga sa Bacolod, kundi by February 5, ma-start na diri, daw PRC ini ang mag-cater, kaya may mga equipments na sila for saliva test, no? Ang saliva test, okay man siya, at least, kabalo ka kung kaisa, ini ba lang swab test ni, inakulbaan man yung mga tao nga inang sulsugon ang ilong mo, kag ang baba mo, tiyang saliva, hindi ko lang pag-ilungguhan, sila nga sundurol, hindi lang pag-ilungguhan, kaya daw ka basi may kapamahaw, bla. Pero okay na siya nga process man, kag dasig man, barato pa ang presyo. Sila ko ganing nga, why niya madumduman, kung pwede malang nigali, sisan o panitani, no? Kagin patigayon ini, sang gobyerno, tagaling kido ka atrasado, subong kita mo lang, man ining nagkakatabo sa Bacolod City, subong, ang issue subong sa City Hall, amo ni, ang budget, no? Ang budget nga ginpainda nga porti kadako, no? Grabe ang mga comment. Dugangan pagid, ako ya hindi ko believe sini mga naga-comment kikapin pagid sa social media nga magamit sa mga troll o kon social inang mga Facebook account nila ya hindi bala legit, no? Kung mag-issue kung tani, ako ya kung isog kaya nga tao, nga manago ka sa iban nga Facebook account man. Kung liti mo, abing imo haboy nga ma-issue batok sa mga opisyalis ng gobyerno, panindugan ta na. Kag kung kinaglanon nga dalon transkorte, dalon ta. No, hindi kay ang iban manago sa saya sa mga fake accounts, kagala kabalbal, ti karon gatag ito information sa tao, naghatag ka lang isang duda kag pag-influensya sa utok sa tao, pero tikon pinsaron tagid ay kung may basihan ng mga aligasyon yung nga manago kapaya sa saya sa mga Facebook account nga piki man ining abi kay sa national government in the name of transparency ambot ko na gid ang purpose hindi ko bala makita ang logic ngayon ako ni matransaksyon kita sa bakuna sa vaccine o ano man nga kompanya pero nalakip ya sa transaksyon, kag kontrata, nga kinanglan, hindi pag-i-divulge, hindi pag-isugid sa publiko kung pila ang presyuhan na yung ginabakal. Tinanong ko nun na yaman, ang kwarta nga ibakal ta na, hindi man na ila sa mga politiko, kag sa mga opisyales, sa gobyerno, tandibla, iya na sang tawo pundo da. Tigaling with your respect to the government, kay siling sa mga opisyales, sa gobyerno, hindi naman pwede na isugid. Kay part inasang ginpirmahan o kung ginsudlan namon nga kontrata nga pagbakal sa vaccine. Okay, so be it. Kay tikumo nga hindi man maplastar, ina kung paano ang pagbakal, pilang presyo, diri na lang kita tani sa
aton iya sa pagplastar na kagpagpadasig sining vaccination program. Ang Bacolod, by the way, nagligad to kundi mga 12 ang vaccination center. Subong hibuon na lang nga napulo. Ti amo na siya ang mag-cater sa taga Bacolod. Now, ang kauyaya lang galing hindi ko yung makita kung ano ang reason nga bisan ang National IETF atrasado sila magpagwa sa mga guidelines niyo. I mean, ang mga parameters tani ara na naiplastar na. O sinong dapat i-priority, amo ning i-plastar nila sa mga LGU o barangay officials. Kung ikaw barangay officials, mong libog ulo mo ni kung kapitan ka, man ikaw ang target naman, nga pahimuon sang lista sa imo barangay, sino ang mga priorities nga i-inject mo o kung bakunahan mo. Ang mga tao sa barangay, hindi mo ni dali-dali makonvincer, kundi kakabalo magplastar sa ilat, bakon mo yung way mangyapon guidelines. Siling to ang vaccine may masulod na sa aton by February. Tingaway paniging plastar gyapon na saan o pa niya tapuson sa National IETF galing kay given naman na. Nga bisan sa simple lang gani nga mga pagpagwa nila sa mga guidelines and instruction. Can you imagine bla? Ang mambal ang National IETF, siling nila pwede na makagwa na mga 10 years old. Ang 65 years old makagwa na. Ay sos. Igo kwentahon ang punta balasang ila maging pagwa nga statement. Ginisalas lang ni Presidente Digong, silang ni Presidente Rodrigo Duterte, oy, hindi anay, ginabawi tananay, nga desisyon sang National IETF na inabalang padaso-daso, tilang tawan yun na, kundi ang gwa, ng mga kabataan to, kundi naglingin ang ulo naman nila, yan ano to? Di ba pwede natakagwa nga 10 years old? Nga ngaway naman liwat, tingin bawi gani. Kaya hindi naman gani pwede. Kunin pa yung may new variant sa COVID, tido ihatagan mga ligwa, ang kabataan nga magginuwa, sos na mo naging balantayan sang task force disiplina kag sang mga otoridad ta. Pero ako believe ko na sa desisyon ni President Digong because in the first place, hindi tanay pag-ialaw ni ang mga kabataan sa tutuod lang 10 years old na pero hindi pa na sila hakos gid unless nga responsible ang parents nga ma-disiplina ang kabataan nila kaysa tutuod lang. Ako bisan natagan ligwaning 10 years old, bata ko hindi ko ipagpagaon na kung ay malang importante gid halimbawa schools niya need nga mag-expose siya sa gwato because nga requirement sa kunano na pa-check up o nano o i-allow mo ang bata mo pasugtan mo gwa nga magala kalinagaw ay sus hindi niya maayo. Pero ang mga dalanon ta subong kung nagtawon mo puwerte kabataan imo kapinpagid sa mga barangay. Why na ya kabataan ga linagaw, ga tinumpok, tindi mo makontrol, budlayan kita. At the end of the day, ara man na sa mga responsible parents ang pag-regulate mismo sa inyo kabataan. Nakaroon lang niya, party siya sa live test, kag iban pagid nga ma-update ang sa party sa itong drugs plus sa Negros Oriental, sa karoon na karoon sa PIDEA, kay siling ko, amo na ning monitoring ginahimo ta kada adlaw ay magauntat operation ng PIDEA. Pero ang mga sindikato ano man kun waay na gid man naglaylo tong mga gintumod nga singuna do mo ning grupo sa mga durugista di sa aton o do nagkalokalma naman to sila ti sino naman ni subong ang naga ideya kag naga-operate gyapon. Amo gini ang problema sa illegal nga droga nga kung way labot abing mabudlay sulbaron sang isa ka opisyal bisan sang presidente kundi ni pagsuportaran sang publiko kag gon ang tao sige gyapon nga konsumo sang illegal nga droga I doubt nga matapos ini sa isa ka dekada nga kampanya sang gobyerno, no? Ako yung kapati ko nga kung padayon nga may nagagamit nagausar sang illegal nga droga, illegal man ina siya, pero kung may mga naga-enjoy nga nagagamit sini, kag may nagakonsumo, buhi gihapon ang negosyo sa mga sindikato. Pero kung ang tao, kung tani mag-level up ang paminsaron, nga ang droga, way gin madulot nga kayuan sa utok ta, sa aton sini pamilya,
sa aton sinipanimalay, magkalaputo ni mga durugista nga di nila baligya karon na kunway sa mabakal. Sino karon baligyaan nila na kunang tao aware na kagway na naga-support nagabakal? Tigaling kay ambuta kung din pang bawal to kag do kalain ng epekto yung ginanamitan pa yung iban. Nga at the end of the day, because of illegal drugs, ang epekto niya once na magkalong ng utok sa tao ang nagakatabo naga-translate ina kung kaysa nagaresulta pa sa pagluntad sang krimen. Ang worst kay kalabanan sa mahinous crime nga ginakomiter, may background o kon nagagamit gid sang illegal nga droga ang suspect. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Yung banwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulon nun kag negro sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa ano nga kahintangan. Responsable at ang balita, dahil na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan.
radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga gala, inspirasyon. Action Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Action Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y sagsay anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagkain na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan.
saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, bakulog man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakulog saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Action Radio. Pagkulon nun kag negros sanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio, bakolon man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakolon saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y Saan anong nakalintangan. Song Radio Philippine Standard Time, alas 9:18. This time check is brought to you by ACS
gal nga why ang mga permit nga madalalagan sa dalan nga kapag utang ka ganito gumo gasolina tapos ipakayo mo pag-ibakal sa parts sin kun ano ni man ang akon pagpati gani ang iba na aksidente diri hindi kay mechanical error ang majority mo kalabanan may diferensya as driver diba amot ko makumpurmi ka mo sa akon pero damo sa mga insidente ang diferensya sa calculation kag sa pagmaniho sa driver nga waay kortesiya kag waay disiplina sa dalan ang mga mechanical error ni kun lang tawon tagid may ara gid man no pero hindi gid man niya halos 100% sang mga aksidente nga nagaluntad mechanical error kay ang kalabanan ay baluan kuya human error ara sa driver inilulukduhon ta kay sa Pebrero do ma-start na di sa Bacolod do ti preparar ka mo da kung ang inyo mga salakyan medyo daan-daan na hindi na namarinyo yung registration yung mag-amuna kay ti sa gasto palang daan do parilo nga islan mo tanan mga parts da tapos kay why ko ga question sa wisdom sang nagtukod sina ako nagdihon sang kasuguan kay actually mayong purpose ya pero galing ba ang halit sini sa pigado nga tao hindi amak ni mo Beth Tumangan good morning kay Jose Herson Lapinig Junio Cathy Ver Araman Rohina Rihida Trava salamat ma'am thank you gid Jorela Tundo Bachita sa Mansilingan. Thank you. Ang iban di ko malabutan pasensya gido kay Madam Mati Espina. Madam, good morning. Abuman kay Nini Roger Montalbo. Good morning sa inyo. Ay, downtown. Damo, pangway kasuksok face shield, sang saga face shield. Ano may mo da? No? Dakpon mo na, mabayad mo na. Ang iban, mas hindi na ganyang bayad, ay kalain. Why na tagaling tiyempo? No nga aton sining panumdom sa inyo, di magkalipat. Dr. Alfred's Pure Aksyon at Tayhupon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu,
Serbisyo Publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.